Hindi sala sa Diyos, hindi sa Biblia. Dalun ko si tatay kag nanay, sa imo nga balay mapakagun, mapabita. Ato ang gugma ko inday mo nga gimbato, pero imo sugo akong nga tumano. Anon mo ang akon nga gugma, kung dili mo inipagpatunon, makasala ka man gapon inday sa makagagahon. Ang tubig sa busay kung tigay-tigayo, hindi man kaya sul, hindi man kaya ito. Bilaw sang tigbaw, inday Gabriel, ang gamot sang kugun komparasyon, ilabi na bitinday komparisin, nga bata sa nimo. Magpati ka inday sa akong istorya, hindi sala sa Diyos, hindi sa memorya. Dalun ko si tatay kag nanay, sa imo nga balay mapakagun, mapabitay sulekon parisin, kung dili mabaton. Ang akong nagugmay mo nga gimbato, pero imo suko akon nga tumano. Anon mo ang akon nga gugma, kung dili mo inipagpatunon, makasala ka man gyapon inday sa makagagahon. Makasala ka man gyapon inday sa makagagahon. Ang inatamya ko na sa pamilya Serbanya kay Rene Brenques, kay Neng Uy di Baligar, kay Pariboy Makirang, kay Nong Milito, ang panamyaw Alejandro Serbanya. Madamos salamat. Alejandro Serbanya. Ang ambahanon nagikan kay Alejandro Action! Radio! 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 Morit Jimenez sa ambahanon kinsa siya. Alang ni sa pamilya Rodriguez Daje, alang sa imo request mo, Willie Samson. Uwa ko damhang mausaw ang mga sata, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Isaligan kung tanang mga panumpang, ay di mahal ko ikaw nga walay sama. Nasayop ang pagtuo o ang pagsa
Kahit lang di ay maoy gibalos mo sa akong paghilayo, nalimtan mo na ko. Nangita kag laing nilalang, uli ka na ko. Kinsa siya, nganong naglaib ka. Kinsa siyang ipanggamong labaw pa ka na ko. Unsay anak kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang itugyan kung tanan. Pagkapait handumon ang kagahapunta. Ang kasaysayan sa gugma puno sa pagmaya. O karon kami ngawan, mihari ning dughan. Kay ang gugma ko imumang gibudhian. Kinsa siya, nganong naglaib ka. Kinsa siyang ipanggamong labaw pagkanako. Unsay anak kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang itugyan kung tanan. Kinsa siya, nganong nagluit ka. Thank you. Manamyaw ka na banwa sa silay. Pamili Carpio, manang Toto, manang Bunjing. Pamili Estrobo, Tagsas Dani, pamili Sigaton, pamili o Librando, pamili manang Tona Aguilar, manang Mildred. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Thank you, sir. Salamat kinsa mo, Inday Morite Jimenez, ang ama. Action Radio. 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 Jusing tupas sa ambahanon, gugmang tampad. Gugmang tampad kang piling
bayaran ng mahawan. Dili naton mapatod ang mangin kapalaran. Diyos lang ang makatudlo sa napadulungan. Gugma nga labing masaligan, itanong ang paghidain sa mga katawhan. Kal-ising kasanan ang yara sa kadudulman. Pinaagi sa tao mo ngalang pilhoaran. Gugma nga labing masaligan, itanong ang paghidain sa mga katawhan. Kal-isip kasanag ang yara sa kadudulman. Pinaagi sa taho mo nga labing huwaran. Dira sa Barkasong ginatamay ako nga ako nasawa si Nida Tupas, ang ako anak si Noynoy, Ginidel Tupas, si Kylie, si King, si Arbon, Sargion, si Saira, kag si Nining, kag ang iyang mga anak, kag iyang mga kapuhan, kag subong mas toto, kabilis, ginatamay ako mo si Radi, kag ang iyang mga bata, ginatamay ako matanan, may ang kabis niyang matanan, ang kapanin niya Diyos yung Tupas sa Action Radio, Bacolod. Salamat gyud sa imo parang Jusing Tupas ang ambahano naging Action Radio. Action Radio. Action Radio. Action Radio. Action Radio. Action Radio. sa ambahanon walay angay. Walay angay ang kamingaw nga mapuyo sing walay kalipay pirmi ang buot ko ginabungaw gikan sa walay pahuway nga pagtuaw udughan ko ihunong na
kung akon hinablos kag utod nga si Rosario kag si Brando Boncalon subong man si Digong Lagarta kag diraman sa asyenda tinihaban si Abit Makahilig kag subong man si Violeta Montera kag si Grace kag si Dante Navarrete. Mayong gabi sa inyong tanan. Salamat gid sa imo Inday Marina Makahilig. Good evening, malipayon nga pagpamati kay Renato and Maria Neta Valencia, Joel Unyate Bulug, kag kay Peryong Pahe, Amay Coronel, Burandoy Cornel, and of course kay Lantok Pahe and Feli Pahe. Gikan ini kay 6929 from Inday Rufil. Salamat gid. Ariho may sabat si Laida Trencio sa ambahanon, lain ka sa iban. Gusto ko ipabutya ang sulod siningdughan ko nga ikaw akong palangga kag akong inahigugma. Gusto ko ipabutya ang sulod sang balatyagon ko nga ikaw lamang palangga kag ako ginahandog. Lain kagit sa iban nga akong nakilala, ginbihat wang doghan ko sa matamis nga gumamon. Nakita ko ang lonas sang kita makilala. Lain kagit sa iban, lain ka kun magpalangga. Gusto ko ipabutya ang unod siningdughan ko kay ikaw akong palangga kag ikong maon tubtob sa noon. Akong ginapabutya ang akong balatyagon kay ikaw lamang palangga kag ako higugmaon. Lain kagit sa iban nga akong
nga matamis nga gugma mo. Nakita ko ang lonas sa ikaw nakilala. Lain kagit sa iba, lain kagit magpalanggan, lain kagit sa iba, lain kagit magpalanggan. Ako niya tamyaw dira sa balay nga ako sa Junior Tensyo, my God neighbor, Alan Kibrar, Mike Alvarado sa ang Barangay Robles, La Castellana, John Canag, Inday Cody, Toto Risti, si Rama, kag si Bibong, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, sa ngaran sa Aksyon Radio, basta balita, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo madamo salamat, Laida Trincio, madamo salamat, kag Merry Christmas and Happy New Year. Thank you very much. Sige, salamat. Salamat kay Laida Trencio, magkabilang kay Thurs Vergara Sancho. Ana Senyor, good evening. And of course, Melili Uligo, nag-monitor na siya. Salamat kid. And of course, may gabi, malipayon man niya pagpamati kay Embong Jocampo. Sila nag-monitor sa Maaw. Ayos, salamat. Salamat gid. Sige, good evening gali kay Terry Esclamada Duzaran. Ga-monitor gid sila subong sa Barangay Tangob. Salamat. Virgie Olpinda, hello, Action Alvin, good evening. Ari naman kami. Now, ni Telma Eguico, Lydia Bibing Jennifer, maupun nga taga-Palamati Sangharana. Taga-Barangay Estefania, good evening. Ginahulat namon ang amon idolo. Si Rosita Villaruel, sang Purok Pahaw. Salamat gid, Action na Alvin. Okay, may request na diyo, pakantahon na kunong ilang idol, si Noel. Dugay-dugay lang, si Noel de la Peña. Madamo pa sa maghahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:33. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamay
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Cientos. On monitor sa Barangay 29. Sa Pandalon, Silos sa Don Salvador Benedicto, araman si Rochelle Fulgencio. Star Mayo watching from Snowy, Minnesota State. Salamat. Aryo, ang request, kag gina-request ang tanan permi, Noel de la Peña sa ambahanon sang May alas 4.
Wala mo dumduma ang imong asad, nga di sana nung matabo. Ikaw makaulan, may nubyo ka galing na ginauligdan. Bayan mo na ako sa'y mo panumduman. Bisan pa masakit sa akong nga dugan, handa sa pagpatong sa mga kapaslawan. Bilang ko na lang madalang buhan ang ato nagligat ka mga kahapon. Kagkabay pa unta, ikaw magmalipayon sa imo palangga. Pag magapadayon, paalam, paalam, o hinigugma ko. Akong magabiya sa imong haluyon. Dili pagkalimti, tugon ko sa imo, nga sa imo pagbalik. Magahulat ako, ilang ko na lang madalang buhanon. Ang ato nagligat sa mga kahapon. Kagkabay pa unta, ikaw malipayon sa imo palangga. Nga magapadayon, paalam, paalam, o hinigugma ko. Akong magabiya sa imong haluyon. Dili pagkalimti, tugon ko sa imo, nga sa imo pagbalik. Magaulat ako. May gabinda kay Inday Maria Los Isira nung nag-request blast ang kanta nga yan ni Pirot. Kag sa tanan-tanan sa Don Salvador Benedicto, si Bibing, si Nestor, kag sa tanan-tanan na lang da sa imo, si Koy Biligorio, may gabinda. Sa kay Madam Gamay Morden, kay Gamay Castro, Jimmy Castro, kay Tilo, may gabi nanda, kay Dumi, kay Dodoy, may gabi. Ang nagapanamyaw ang inyong amigo, Noel de la Peña. Okay, may gabi lang sa Libertad, si Willie Española, Gilbert Valverona, kay Roming, subong man, kay Laben, no? Kung kalabinagit kay Willie Mahilom. Ayos. And of course, may gabi lang kay Suzette Britannica Gulmatico. On monitor sila sa kaduhaan Cadiz. Upod si Junjun Gulmatico and family. Christine Menyos Villalobos, good evening. On monitor sila sa Salvador Benedicto. And subong man si Benny Gregorio Yulo. Ragid sila kapamati man no, sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Oy, mga Salvadorians, good evening. Salamat. Salamat gid. Areho, pamatian ta. Ruth Gamala sa Ambahanon ay Kalisod.
ay silo asul kat sa dilim ka na bala buligita bangin ang nabilanggo sa gugma mas baling mamatay daw halos mamatay kung ako ang makalundong ako walay kalundong ay silo asul kat sa din ka na bala buligita bangi ang nabilanggo sa gugma mas baling mamatay daw halos mamatay kung ako ang makalundong ako walay kalipay. Maayong gabi sa tanan, labi na gid sa kay Inday Gigi nga subong nagapamatigid sa kay nang Ilsa Bangguanga sa kanlandug sa kay bibingin na blues ko Villena nga sa Villa Maria sa kay Mr. Bean kag Mrs. Milbayang subong man kay Pare Moises Willie kay Parinipi and Brenda Lumawag sa liwat may gabi sa mga tanan. Salamat sa mga pagpamati. Salamat gid mo. Ruth Gamala, liog lang ko tamyaw kay Susan Puentes, sang barangay Kaduhaan, siyudad sang Cadiz. Mayon and Vicky Ramos, Tina Villohan, good evening. Gamonitor sila sa Handumanan. And may gabi lang kay, sakto ni, gamonitor gid sila kay Marina, kag kay Crispin Lanyohan. May gabi man kay Lindon and Kim Vincent, kag Tata Grace. Biboy kag sa pagkaisa namon si Don sa tanan nga nagapamati subong taga Purok Arceo, Purok Kirobin, Kiso Ascona, si Magwan, Barela kag Minuyan, kag sa Guanson kanday Mamani, Papa Eli kag subong man kay Nanay Manggi. There is a Deca Home Subdivision. Ayos kag sabi ko man ni Nanay kag ni Tatay Palkurin ginatamyaw man ako na ayos. Salamat. Salamat. Kapanamyaw si Nene Murad alias Ihada. Salamat gid. Request niya malinong ang kagabihon. Ariho sa ambahanon nga akon ka Jomil Lacerna. Akon ka kung di ka magpatinta sa iba kay nga ang buong may kainin na dala. Akon ka kung di ka magpalapit sa iba kung tani mangin dapat ka. Akon ka subong, akon ka sa buwas,
palapit sa iba kung tani bangin tamad ka. Hapon ka subok, hapon ka sa buwas, hapon ka sa tanan nga oras. Kung ikaw man ang magabang mo pa sa tanan, maringatan ka. Hapon ka kung di ka magpalapit sa iba, sa tanan larawan mo gila. Hapon ka kung di sa iba kung tani maging ka. Hapon ka subok, hapon ka sa buwan, hapon ka sa tanan niyo. Oh, karon lang iwat anong yawo na. O, sige. Uy, may kabilang kay John Alin Ninyal Descripito. Siri niya, may lights on kuno subong sa Banwasang Valladolid. Okay, salamat kid. Brio Garay, good evening. John Alin Ninyal Descripito. Mayong gabi, salamat kid sa pagpamati. Martin Aliling, monitor siya sa Imus, Cavite. Salamat man, Veronica Santillan, monitor man siya subong, no? And of course kay Amy Jane Morales, ginatamyaw niya si Nanay Teresita sa siyudad sang Bago. Ayos, salamat gid. O sa ayungon Valladolid gapamati man si ayos, request nila kuno si T.I.M. Makabalida ho, pakantahon man. Ayos, salamat from John Alin Ninyal Descripito. Dugay makanta man si M. Makabalida. Ayos, this time ato na pamatian Inday Karing Toledo sa Ambahanon, ako ang nagtanom. Ako ang magtanong ulit ang alam. Dito ka tumubo sa ginkapabagan. Tigom ang palahon ang sanga mahawan. Taong umalagi, taong umalagi, walay pasilungan. Mag-ano man unta sa mga pagpasilong. Sa akong pagbanta buot ka sumimpon. Nagkaduha-duha ining buot na ko. Hindi makikisimpon, hindi makikisimpon, pis-pis na soleksyon. Nagdumdum ka ay akong pag-entre sa mga pagpatunggog, mga maluin. Tapos ko na nonoy maging kakatamin. Ginbilang ko ikaw, ginbilang ko ikaw, abdo nga mapain. Kung sobong saan mo kag sobong sa ako, hindi kita bagay nga pagapaliston. Ako taga diri, ikaw nga
gali sa abuanan, ginatamyaw ko lang si Margarita Brinquez kag si Rene Brinquez. Subong man sa Manila si Carmela Toledo kag si Jojo Cruz. Kag ang tanan nga nagapamati diri sa Rana Action Radyo Barakulod, ginatamyaw ko kamo. Hindi ko kamo tanan malawag. Salamat. Salamat gid sa imo. Inday Caridad Toledo. Uy, maing kabilang kay Sir Manjo Armejo. Un monitor sila sa Hacienda Binitin, Banwasang Murcia. Ma'am si Susan Rojo, good evening. Monitor gid siya live sa Kingdom of Saudi Arabia. George Gagasiran, good evening. Ara sila, ga-monitor man upod kay Inday Carol sa Salvador Benedicto. Hambal man ni Jonalyn Ninyal Discrepito. Pakanta na habi si Tiyay Emma Cabalida. Oh, hambal man ni Jonalyn Ninyal Discrepito. O sige, pakantahon tabi kay ga-request gid sila. Emma Cabalida, masadya ang Vista Alegre. Masadya man gani ang Vista Alegre. Naman ito mulak na kapangalan nyo. Ang sulat mo nodoy nagdangat sa akon. Desesyon tungkol mga dili maperde. Diresining balay wala kay ko. Wala dili mulak na kapangalan nyo. Ang nonoy sa puno sa limon. Dito ka lang nonoy sa puno sa limon. Si papag si mama hindi ko bayaan. Damo pa mang utang akong kabalaslan. Isip-isipon ko sa siyang kabulan. Ang pagdala-dala sa kang mamangkiyan. Abiguro ni mo ako residido. Abiguro ni mo ako ang may gusto. Abiguro ni mo ako manggeng mo. Abot ang termino, notisya lang ang emo. Ginatamyaw ko da si Roger nga driver sa doktor. Nga gitamyaw ko man na si Dam Manciano, si Yunor kag si Sabat, si Taknoy kag si Bambe. Ang nagapanamyaw Ima Cabalida. Ima Cabalida. Uy, may kabilang kay F. Smart Tadeo Salcedo. On monitor din siya sa bunga gabi. Ayos, salamat kid. Georgia Gasiran, monitor sila sa Salvador Benedicto. Sa Bordo NN Manay, good evening. Tambiyaw ko lang, galidra sa Kawayan, ang akong papa. Ang pinakagwapo nga papa, si Papa Gabino. May gabi lang dara sa tanan kuman nga pamilya. Dayuha o kun tiyay sino pa ni Tisiki si pamilya diyo tiyay Bajen and Tio Landro go maing gabi lang dira sa Kawayan. Salamat gid ana senyor, good evening. Si Noel nakakanta na. Yung gusto ni Ana Senyoro pakantahon si Noel tapos na nakakanta na si Noel. Oh, Hil Javier, good evening. And of course, Jane Pantua. Ano? Good evening po. Tambiyaw po sa lola ko nga si Corazon Pantua. Magtutok na, paurok-urok. Gapamati sa Rana. Salamat, kid. Sa Barangay Kabug, kuno sila. Salamat, kid. Okay. Madamo pa sang magahalad sang ila mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:08. Ang balita.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio. Sa ikatatlo ng gahugnat sa inyo programa, aton programa. Still nagapamati ka mo, harana sa DYEZ, Action Radio, Bacolod. Uy, kamonitor subong ha, sinong Dolpo Manigos. Salamat, gid. Kag sinunoy manggubat sang Robelio Taxi. Salamat, gid. No? And may nga gabi lang malipayon niya pagpamati. Kanday kon ay sige may nag-text pag di ba no ay Lady Roll kag sa iya bata nga si Shin kag si Bella mabuot ko nga mga bata ga-monitor gid sila sa buong gabi dira sa Deca Home. Salamat sa kabuga. Ayos. This time aton pamatian Inday Rosite Villaruel sa Ambahanon, Pangako. Ginatamyaw ko lang na sa balay ang akon apo, si Calvo, si Iya, sila ni si Pet, sila ni Nini, si Aming, sila ni Tata Parol, kag sila ni Mayang, Kibibing Baylon, kag salamat kay Virgil Olpinda sa imo pag-monitor. Salamat gid. Maring Rosita Villaruel. From 3005, good evening, Action Alvin, tamyaw ko lang. Roy de los Santos, ang Barangay Batuan, San Enrique. Tamyaw man tamyaw si Carlos de los Santos, ang si La Carlota. Ayos
Salamat gid 3005 and 4679. Good evening, Action Alvin. Tamyaw ko lang si email si Gumpan, si Berhinya Elado, Belen Haguren, Yosa. Salamat si parang George Misaira Kono, Gapanamyaw. Ayos, salamat gid. Yosa, this time, aton pamatian. Paring Lusing Piskadero sa Ambahanon, Nining. Sanggup man sa aran, magsaling kainin. Sinayang dukhan, kung hindi ka makita. Sa kay Margarita Brinques, kay Gagawad Rene Brinques, kay Ma'am Alma, tanan mga Brinques pamili, pagdiri sa katabla ba, iba sa kay Pare Tony Bernel, Mare Flor, mayo pagpamati sa mga katablahan nun, kag ang mga choir ko da, subong ka monitor gid sila. Mayong gabi sa inyo. Salamat gid sa mo, parang Lusing Piskadero. Ginatamyaw ko lang dara, mga miyembro sang Special Weapons and Tactics, no? Si Sir Diquito, Sir Panting,
kay Sir Peter Hob Bernesa, kag sa provincial chairman namon, no, Jimmy Tumbaga Sr. Sa Amon City Chairwoman Adela Fernandez, subong man si Virgie Hilado, Nanay Rosario Baya. Uy, kumusta ka? Rosario Baya, hidlaw na gid ko sa iya. Baylon family and kay Linda Parcon. Salamat gid. Okay, and family Andrade. Good evening. Ginatamyaw ko nila sa Purok Sabes. Si Lucy Magada, si Nita, kag si Joe Abanid. Sumuman kay Tuto, kag si kay Sir Henry Tolentino. Jeremiah Arroyo, kag si Tiay Chang, kag si Chong. Subong man si Rosario Baya. Wow. Salamat gid. O diri kita sabat ni Marebiol Piscadero sa ambahanon ang akon paghigugma. Akon paghigugma, isagid lamang, apang sa imo pagpati, hindi matuo, hindi ko ikaw malimutan. Dugtog san upaman, mientras yari ako diri kag kabuhi. Tamda ining nagantos sang kanisdanan, ang kabuhi ko amataman nga nagakadunan. Abi mo padanggan, daw ako ang mamatay kung hindi ikaw ang kaupod ko. Tamda ining nagantos sang kanisdanan, ang kabuhi ko amat-aman nga nagakadunan. Abi mo palamdam, daw ako ang mamatay kung hindi ikaw ang kaupod ko. Dubdob buhi. Sa Kamiboy, sa kay Gasmin Galagati, Parelado Galagati, kay Sharon Aranyas, kay Chris Aranyas, kay Erin Arabis ngayong gabi, sa Banan kay Marilinda Parcon, kay Ma'am Margarita Brinquis, kay Kagawad Rene Brinquis, kay Ma'am Alma ngayong gabi, sa Balay Gali, ang ako pinalangga kay Eloy Julianita, Jucaris, Joey Jucaris, Yomar Jucaris, kay Mia Daniel ngayong gabi. Salamat gid sa imo Marebiol Piscadero. Uy, may gabi na nga kay Buknoy Ramos, kag Ramos family. Grandia family, Postrano, Zamora, Tordesillas, Barbecue. Greetings from Rapi Grandia. Request kami, Faithful Love from Grandia family. Uy, may gabi lang ha, kay Toto Ludi Ahita. Duty siya subong sa Banwasang Kawayan. Ayos sa Toto Ludi, Chindihan na. This time,
aton pamatian, magandang gabi po, bayan! Winnie Pautan. Dila sa barangay Kaduaan, malang pumati sa kay Lando Trinidad, kay Subuman sa kay Noel Pidanya, kay Subuman kay Ma'am Brinkes, da sa abuanan. Sa pamilya Brinkes, maayong gabi kay sa kay Nangasmin, kay Lando, Kalagati. Kay Subuman sa ilan ni Mama kay Indepol, kay Nining, magandang gabi po. Payag Banwa. Hindi gid madakpan ha. Oy, from 7016, good evening, Action Alvin. Pwede ka request ako ang namunit sa pangpang sang gugma. Gikan kay Rafi sang Jesus Heights. Ginahalad ko ni kay Toto Lando Chan sang Gihana Store, Arabay Heights. Ayos, salamat. Ayos, sa may highway gali, no? Sa highway Estefania. This time, aton pamatian Rodelia Acosta sa Ambahanon, Mabugnaw ang talon. Mabugnaw ang talon, oras kapon ano. Tumunod ang adlaw na dire
kag sa diin ka na o inigugma ko. Dugay na nga adlaw ang pagpangita ko. Mamatay ang lawas mamatay asunto sa iko. Kang sariin ka na o pinalangga ko. Kang sariin ka na o inigugma ko. Dugay na nga adlaw ang pagpangita ko. Mamatay ang lawas mamatay asunto sa imo. Mayong gabi na sa akon umagad sa kay Karen Seldres kag si Roger Seldres nga sa Manila. Mayong gabi kag sa tanan kong mga family. Salamat. Sige, salamat gid sa imo. Rodelia Acosta from 3005. Good evening, Action Alvin. Gamonitor kami diri sa Purok Nagasi, La Carlota. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, and Esther kag Carlos de los Santos. Salamat gid. May gabilangin na tamyaw ko lang dara gali si ang pamilya sa Bordo dara sa Escalante, si Tatay Putot kag Nanay Holin. May gabilang dara sa inyo tanan from sa Bordo, Himalay. This time ato na pamatian si Luis Dorado sa Ambahanon, Babayi. Ikaw ang nakasalamat. Sulay ka nga hindi malikawan. Diri sa ibabaw sang duta. Babae, madamo pangada ang nasulay sa kasalanan sang imulain nga katahon. Babae, ikaw ba lang gintugan nga naghatag siyang kalipay, nga nagsabugas ang mga luha. Bisan amo kapasinan, inanglan ka siningkan libutan. Inahanglan ka sa akong pagsigugma. Babae, karawang tagipusaw, may pilas nga nagkadugo. Bangod lang sa imo, babae, ikaw ba lang gintugan nga naghatag sang kalipay, nga nagsabog ka sang mga luha. Bisan amo kapasinan, inahanglan ka kining kalibutan. Inahanglan ka sa akong
dahil na Sinadi pare libe ni pare ile kag sa pare tangke sa tabunan kag nang strength sa pare yoy. Thank you. Salamat gid sa imo, Luis Durado. Oy, damo mga request Memories of Our Dreams. May request Veronica, request man sila Faithful Love. May ara pagdiriya ako ang namunit sa pangpang sang gugma. Damo ba? O di sige, sinunoy ga-request man makanta ko no siya. Dason lang na iya. Di sige. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:41. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag anong nagkaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayong aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon. Sa inyo programa, aton programa. Still, nagapamati kamo harana sa Diway Easy. Action Radio, Bacolod. Uy, may gabi na nga kay pare Atan. Gamo dito gid siya subong gagabi, no? Oh, ari na sa request ni Doña Hasmin Galagati kag ni paring Lado Galagati. Iniya time song kuno ni nila mo. Pero I doubt lang to ko team song ni paring Lado sa pihak. Memories of our dreams.
cold rain. Salamat ko no hambal ni Maring Lahasmin and Pareng Lado. May kabilang kay Irene Arabis. Areho sa request ni Maria Pegose, Veronica. May kabilang sa kay Nora and Narsing Ferrer. Mildred Lagoy, Tisoy, Annalyn, Parumpong, Marlene, Coco, and happy 18th birthday. Diyos, salamat gid kay Coco. Ayos Ario, may nabilin pa kita, no? May nabilin pa kita sa request ni Yado ko Alex Moncada sang Barangay Bukana. Of course, 270 chapters ang Kabalikat Civicom, 27009, si Kapitan Marlo Rastica, 27061, si Rex Tipsay. Request nila, Faithful Love.
sining ambahanon, mag-aamat-amat kami, magpaalam mga kaaksyon. Madamong gid nga salamat. Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maalam Magbanwa, upod sa aton News Director, and at the same time Production Chief, Aksyon Rex Cantong. Madamo nga salamat. Magibatiay kita sa madason nga simana. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.